Mga pinalangga namon nga tagpalamati, inyo subong mabatian ang kasugpon sa ngaton maaksyon nga drama nga ginatiguluhan. DEA, Drug Enforcement Agent. Babaying assassin? Kagbata pang assassin. Bata pang assassin nga nakuhaan video sa CCTV sa hotel. May kopya ka? Wala pa ako kopya pero tingwaan ko nga makapangayo sa investigador. Kilala mo ang investigador? Hindi kami kilalahay, pero may connection ako sa ila. Ang pamangkot. Hindi bala isa ka Thailander ang negosyante. Yes, sir. Sa di na kilalanay ang Thailander kag ang assassin niya. Amo pa'y nang dapat itrace naton, sir. Damo sang anggulang krimen nga ini. Mayara gani nagagwa nga ang Thailander nga ini. Suppliers ang illegal drugs. Oh. Ano? Ano? Kag ang focus, Visayas kag Mindanao. May nanutaran ka, Andrew? Ano inawa? Kalinong sang underground. Anong boat mo siling? Si Lara. Wala na matuda kung makabati sa ngalan ni Lara. Pati ng iya mga galamay. Ano sa pamatsyag mo? May koneksyon si Lara sa sining mga nagakatabo labi na sa illegal drugs? Ano sa banta mo? Hindi ako makahambal. Sindikato si Lara. Kag nasiguro ko, nga madamo siya sa ginahikot pa sikreto. Ilabi na ang drug trafficking. Husto ka. Si Lara. Hinali lang dayo nagsulod sa pensar ko si Sofia. Oo, matuod. Si Sofia. Asa subong, dako nga question mark ang iya kamatayon. Wala concrete evidence sa iya kamatayon, magluwas lang sa nagsigabong niya nga auto. Nga nahulog sa pilas upon niya. Imposible na nga mabuhi pa si Sofia. Sa amusan to niya nga pagkahulog kag nagsigabong pang iya auto. Bisan si Batman, hindi na makaluwas amo sina nga sitwasyon. Pero, butang tabi. Paano kung buhi si Sofia? Aba? Ano ay hanang matabo, Andrew? Kung buhigin man si Sofia, Ma'am Aba. Patyon siya liwat. Valerie? Lain ang panahon, subong, Ma'am Ava. Fast pacing ng dalagan sa kabuhi, subong. Kung sa panahon ni Sofia, siya ang pinakabagsik. Sa subong, siya ang pinakahinay. Hindi na makasalir ang kadasig niya sa mga agents, subong. Moderno na mga agents. Kag tama ka-advance ang training kumpara sa una. Ang buot ko silingon, obsolete na ang abilidad ni Sofia sa panahon, subong. Acknowledge. Gina-insulto mo bala ako? Makadaog ka ayhan? Anong siling mo? No offense, Ma'am Ava. Praktika lang ako nga klase agent. Hindi kitang magkaaway diri. In fairness, ma'am, ang unod lang sang utok mo, ang hindi ko malagas. Dira lang ka mo alkansi sa amon nga mga bag-uwan. Excuse me, Ma'am Ava. Colonel Andro. Go ahead, Valerie. Nakabati ka sa ginhambal sang agent mo, Andrew? Hindi na pagpatuloy na. Nagasugid lang siya sang matuod. Isa ka pa! Relax. Dali ka. Ipangapitan ni Ana yung ginatubang nato nga problema. Unahon ta na yung mission naton kay Colonel Romero. Kinahanglan nga may makuha kitang ebidensya batok sa iya. Kung may koneksyon gid man siya sa mga drug trafficking nga nagakatabo. Boss! Gaging patay mo gini basuriro, haw? Wala mo pala nakita? Ha? Kung anong sitwasyon nila? Pigado sila! Kakinahanglan man nilang kwarta. Bisan sino makakita sa nga si case, boss, nga may unod na 3 kamilyon. Amo man inang buhaton niya. Taguon ang kwarta o kunin palagyo. Hindi ko papakita agad isang kahumok mo dito. Hindi, boss. Hindi sa pagpuhumok-umok, ha? Taho kita nga mahimo makabatsag kaluoy. Labi na sa mga pigado. Hindi bala? Amo man na ganing misyon naton eh. Nga nagsulod kita sa drug trafficking. Agad ibulig sa mga kubos. Hindi bala, boss? Boss Fabian, basurirong patay mo eh. Kag isunod kong asawa niya kag anak kon hindi may balik sa ato ng 3 kamilyon nito. Boss Fabian! Kung hindi ka madala sa practical, Colonel Romero, dalon ko ikaw sa tactics.
kabalo ko nga may ara ka man sang weakness. Kag kamo nga mga lalaki, kalabanan sa inyo. Isa ang weakness, kag ina amo ang alindog sa babayi. Kag dira ko ikaw hampangan. Agent Valerie. Sir, Daw na-offend to kayo na si Major Avagin. sorry lang sir. Hindi siyang ginatumod ko. I know. Ginasugid ko man na matuod sir Sorry gid kung nasaklaw kong iabuot. Pero, luyag ko lang i-emphasize nga, hindi na effective ang mga abilidad ni Sofia sa panahon nga ini. Obsolete na siya kung buwi gid man siya, sir. Labis sa tanan, kung mabuwi gid man siya. Sigurado ako nga isa na siya kainutil. Husto ka. Husto ka, Valerie. By the way, kumusta ang development sa mission mo kay Colonel Romero? Ginaako ko nga madanlogin man sa Colonel Romero, sir. Taas ang panimaho. Pero kung hindi ko gid man siya madakpan sa baba, dakpon ko siya sa ikog. Anong buot mo silingon? Dakpon ko siya sa iya weakness, sir. May plano na ako sa iya. Aha. Kung ano man ina, good luck, Valerie. Pero kinahanglan ko ang fast-facing nga mga tikang para madakop naton ang Colonel nga ina. Bisan pa mag-abyan kami nga duwa. Pwede makapamangkot, sir? Ano ina? Nga, nangin maabyan ka mo ni Romero? Tungod batchmate kami sa academy. Gali ka? Kung amo, may pagkapariyo ang training ninyo. Yes, may pagkapareho. Amo bala, sir? Nga, anong ara sa pinsar mo? Valerie? Tingala ko man nga danlog kay. May pagkapariyo, gali ka mo abilidad. Valerie? Sorry, sir, pero may idea man ko sa nagkakatabo sa bureau Pero initanan, nalampuwasan mo sa piyaksang irregularity nga ginahimo sa ngaton mga opisyal sa likod sang SIB, sir. Kag ina, amo si General Villarmo. Valerie? Sir, damo man ko nahibalaan nga informasyon sa mga natabo sa nakalipas nga tagdumalan sa bureau. Halin pa sa sitiyo, nga nangin SIB, kag sa subong, nagdugang pa ang DEA. Sa banta mo, sir, diin ang patihan subong. Ang SIB o kon DEA, kay amo-amo man lang function. Valerie? Hindi ako magpakitaas ang kahuyang mo dito. Boss, naghambal na ako nga hindi pagpatso ng basurero. Ginambalan taman ka nga depende dito. Isa sa pinakakontra ko sa tao, abi mo ko na no? Ang pagkabutigon! Nagbutig siya para luwason niya mag-iloy niya. Agod maka mga buhay sang masulhay. Boss Pabian, hindi mo lang mata kinasay mo? Hindi mo pagid bala makuha ang punto ko dito. Base nalipat ka nga may ara kita mayor nga ideolohiya nga ginatindugan. Kag hindi ang maluoy sa mga butigon nga tao nga mong makagawa sa nga atong operasyon. Boss, para sa akon sa lagi hapon. Kaganong itsakto? Ang desisyon mo? Nga! Natabo ba ini kung wala palpak ng misyon mo? May napatay bala subong kung nadala mo sa masulhay ang kwarta sa akon? Natabo ba na dito? Boss, Samta ko! Samta ko! Bata pang assassin nga nakuhaan video sa CCTV sang hotel. Mag-ulang na si Kangkang dayon na. Ready na sa kagbata pang assassin. Damo sang ano? Kopi mo. Annulment. Daton, sir lang. Amo pa yung dapat i-trace natin, sir. Talinong sang underground. Anong buot mo Hingali. Ay, gaga. Sorry. Hingali na. Nali lang. Ilabi na ang drug trafficking. Gusto ka. Sila. Bisan si Batman o si Superman. Nice ba? Gaga, nagsudod na ako. Batman ang nigaling. Gusto yan. Sa tuniya nga pagkahulog kag nagsigabong pang iyaw to.
Hindi na makaluwas amo sito nga si sina. Makaluwas amo sina nga si Bisan si Batman. Obsolete na ang abilidad ni Ava. Ha, gali ka. Ang buot ko silingon, Hindi na pagpatuloy na. Nagasugi. Hindi ako magpatuli. Babae ako. Patuloy. Hindi pagpatuloy na. Sa agent mo, Andrew? Kapitan ni Anay sa tubangan Tinampat ako, Andrew. Gasugin na siya sa matuod. Isa ka pa. Relax. Dali ka. Dali ka. Yan na yung ginatubo na. Sige, kami. Relax. Dali ka. Ipangapit yan. Gato yun, tini. Ipangapit Anay, Tani Anay. Relax. Dali ka. Hindi ba lang mo managaning nga aton misyon? Hindi ba mo managaning misyon naton? Ano mo gigaling adwa ka mo, Labi na sa mga pigado. sigurado ako nga isa na siya ka Patay na. inochel. Sigurado ako nga kung mapuwi man siya. Kumusta ang development sa mission mo kay mission? Gusto ka ba? By the way, Agud makapangabuhi sila sang maayo. Boss, hindi pa ba matag sinasay mo? Inasay mo? Sina man. Ang ano? Hindi pa ba matag inasay mo, boss? Pangabuhi sila sang maayo. Boss! Banti, Ton. Agud makapangabuhi sila sang maayo. Banti, kay mas... Ang pagkabutigon! Nagbutig siya. Para luwason niya mag-iloy niya. May napatay pala sa bungkon. Pulito. Thank you, boss! May napatay pala sa bungkon. Natabo ba ini kung wala palpak ng misyon mo?